Morning, good morning, praise the Lord, good morning, Vineyard, Tangub, praise the Lord, amen, good morning. Good morning sa family, nga ready sa atong group page, Family Banay, Bourbon, Bargamento, Vintorillo, Lumangyaw, Agriam, Bilyones, praise the Lord, amen, good morning, and a blessed a day to us. Amen. Kagapati ko, and I believe God will bless us. Amen. Din magkatamagkadto, praise the Lord, ang Dios nag-bless aton, naghatag sang kaalam, sang guidance. Amen. Hallelujah. In behalf sang aton pandemic, mga kauturan, ng sitwasyon, subong nga tiun, mga kauturan. And this time, bago na mag-start, mag-pray kita. Lord Jesus, thank you for the wonderful day that you've given us. Thank you for your words, Lord Jesus. Hallelujah, nga pamatian namon subong Ginoo. Lord, teach us, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Sa amon adlaw-adlaw, Ginoo, tudloy kami kung din kami makadtuan, and your will, Lord Jesus, magaupod sa amon. Lord, sa siningatak na ikaw magka-bless sa mga viewers, sa kada family nga arbi sa group page, Ginoo. Kaugan magatag sang kaalam, Ginoo. Kusog ka bakod, Ginoo, Lord Jesus, sa amon daily, Lord God, yun din kami makadito. Ikaw kami mag-provide, Lord God, sa amon adlaw-adlaw, Ginoo, Lord Jesus. Lord, hallelujah, we invite your presence, Lord God. Bless your words, hallelujah. Thank you, Lord. We bring all back the glory and honor. In Jesus' name we pray, amen. Good morning, Vineyard Tangub. Amen. Kag, praise the Lord, this time, magapamati kita sa Word of God. Amen. Atong topic subong, when you obey, God provides. Amen. Kung kita mag-obey, ang Dios mag-provide, mga kauturan. Amen. Simple lang, mga kauturan. Amen. Kung kita mag-obey sa atong Dios, amen, ang Dios mag-provide, mga kauturan. I know, mayara kita mga panginahanglan. Amen, mayara kita pang adlaw-adlaw, gusto makuha. Amen, mayara kita gina-achieve, mga kauturan, sa isa ka-adlaw, mapakaon na itong pamilya, mabusog kita. Amen, kagangat ng mga transaction, praise the Lord, matapos, mga kauturan. Pero, ang atong topic subong, praise the Lord, nagasiling, when you obey, God provides. Amen. Kung kita mag-obey, amen, mag-upod, amen, mag-apati, amen, ang Dios mag-provide, amen. Ang managani kung kita may ara gindambuhat para sa Dios, kung may ara kita labor para sa Dios, praise the Lord, kung may ara kita, amen, ginaubra or ginabuhat para sa Dios, praise the Lord, and God, wala gid siya alang-alang, amen, hindi siya mag-alang-alang kung magapangamuyo kita, ang Dios magahatag, mga kauturan. Amen. Kay tungod may ara ka, praise the Lord, na buhat, amen, sa Dios. Amen. Kung ikaw maga-withdraw na tanang naging buhat para sa iya, praise the Lord, and kag ang Dios maga-provide, mga kauturan. Amen. When somebody please you to do something for him or her, that person will be more than willing to give what you ask, mga kauturan. Diba? Pares pala kung ikaw suguon, mga kauturan, sa imo mama. Amen. Kag nagpati ka sa sugo, mga kauturan. Kag kung ikaw may pangayoon sa imo mama, praise the Lord, ang imo mama, amen, ma-encourage man, amen. Kung anong imo gin favor, praise the Lord, ihatag dayon. Tungod nag-obey ka, mga kauturan, praise the Lord, sa sugo sa imo mama, mga kauturan. Amen. Praise the Lord. Amo man na sa aton pagpangalagad sa Dios, praise the Lord, sa aton discouragement, sa atong problema, mga kauturan, kung magapati lang kita sa atong Dios, hallelujah, kung wala lang kita nagauntat, praise the Lord, sa atong pagkilala, praise the Lord, sa atong pag-seek, praise the Lord, sa atong Dios, and God will provide all our needs, mga kauturan, amen. Ang Dios willing give, praise the Lord, amen, ihatag ang iya pagpakamaayo, ang blessing, amen, na imo ginapangayo. Kahit tungod, amen, nag-obey ka, praise the Lord, hallelujah, sa iya mga pulong, amen, ang blasang Biblia, seek you first the kingdom of God and His righteousness,
And all these things shall be added. Praise the Lord. Amen. Kung kita, amen, unahon nato ng Diyos, amen, kagang pagpakamaayo and righteousness and all these things, amen, magaupod sa aton. Praise the Lord. Hasta kita, amen, nagapangabuhi sa sininga kalibutan. Same with God, if we are obedient enough to follow His will and purpose in life, everything will follow, everything will be supplied, mga kauturan. Amen. Amuman sa Diyos, praise the Lord. Kung kita obedient, amen, sa pagsunod, sang will sang Diyos, praise the Lord, hallelujah, hapus lang kita pagkatagaan sa atong Diyos. Amen. Hindi lang kita, mga kauturan, hindi natin pagimuan ng Diyos nga doktor or ambulance, mga kauturan, doktor on call lang, or kung matawag lang kita, praise the Lord, kung may panginhanglan, hindi kita kabalo magpasalamat, amen, kung anong ara sa aton, amen. Dapat, praise the Lord, maintindihan naton as a Christian, amen, nga acknowledge naton, praise the Lord, ang Dios adlaw-adlaw sa aton kabuhi, mga kauturan, amen. Mapanganis ang Biblia, ask and it shall be given. Amen. Kung ikaw, amen, magapangayo, kagang Dios magahatag, if, praise the Lord, gin obey mo ang iyo word, mga kauturan, di ba? Mas nami pagi, di ba? Biskan gani, amen, wala ka nagpati isang Diyos. Pero may ara mga times, mga kauturan, nga biskan damo na imo na buhat hindi maayo. Pero kung nagpray ka, ginabless ka sang Diyos. How much more, praise the Lord, na kita maging matutom na kita, praise the Lord, amen, nangalagad sa atong Diyos. Ang Diyos, willing man, praise the Lord, maghatag. Praise the Lord, sang iya pagpakamaayo, sang blessing, amen, nga ginatawag, amen, natin, or nga ginapangayo natin, praise the Lord. Kung ang Bible naghambal nga pangayo lang kay hatag sang Diyos, what more kung before ka nag-ask, nag-effort ka anay, di ba? Pero na, migid mga kauturan, praise the Lord. What more mga kauturan nga, wala pa kita ng hayo, nag-effort na kita para sa Diyos. Amen. Wala pa kita ng hayo ng Bible study na kita. Amen. Wala pa kita, amen, ginhambalan sa pastor na naninlunan kita sa church. Amen. Hallelujah. Wala pa kita ng hayo. Amen. Nag-feeding na kita. Amen. Kabalo na kita. Amen. Asang aton buhaton, mga kauturan. How much more, mga kauturan, kung kita nag-effort. Amen. Sa kingdom, sang aton Diyos, mga kauturan. Amen. Ang Diyos, willing gid, praise the Lord, mag-bless sa iya mga katawan. God will be happy, absolutely. Happiness gid, si, amen, ang mabatyagan sang Ginoo. Kalipay mga kauturan kong iya, anak, wala pag ginhambalan, amen. Mayara naging buhat para sa iya mga kauturan. Siguro, amen, kung makita tasubong ang Diyos, kag makita tagid ang facial expression niya kung ano siya kalipay nga ga-effort ka para sa iya mga kauturan. Amen. Di ba kung makita natin kita nag-effort, amen, sige lang, padayon pagpangalagad, biskan daw mga problema, sige simba gyapon, biskan, praise the Lord, amen, nagutom na, amen, kung na makita sang Diyos, mga kauturan, kung ano kalipay ng iya mga katawan, praise the Lord, nag-sacrifice sa pagsimba, amen, nag-sacrifice, praise the Lord, para sa ministry niya, mga kauturan, amen, ang Diyos na lipay gid, mga kauturan, hallelujah, amen, ang Diyos, hallelujah, nag-bless, mag-bless gid sa atin. You know, obedience is such a powerful action, mga kauturan. Obedience is not just saying, mga kauturan, nga masunod ko sa Biblia. Amen. Obedience is not just dami mo na balaan sa Bible, but obedience, mga kauturan, is life. Amen. Turning life out upside down, mga kauturan, nga ikaw, praise the Lord, magasunod. Hallelujah sa imo Dios. Amen. Sa atong Dios, praise the Lord. Amen. Not turning back, mga kauturan. Obedience is better than sacrifice, mga kauturan. Amen. Wala pulos ang imo sakripisyo, amen, kung ikaw wala nag-obey sa word of God. Amen. Kung nag-sacrifice ka, pero ang purpose, kung ang motives hindi maayo, pero wala gihapon pulos, mga kauturan. Amen. But if you obey, mga kauturan, hallelujah, the word of God, and all, mga kauturan, mag-follow sa imo kabuhi. Obedience is powerful than money. Why? Because money just come and go, mga kauturan. Ang kwarta, nakakadto kag diri lang, nagalabay lang, mga kauturan. Amen.
Amen. Obedience is powerful than efforts. Kung emo friends na subuan, efforts are useless if you don't know the need, mga kauturan. Diba? Kung mayara ka, kilala, mga kauturan. Amen. Biskan, grabe mo effort. Praise the Lord, pero hindi ka kabalo kung ano ganda niya, pinaka-point na kinahanglan nun. Useless lang, mga kauturan. Pero kung kabalo ka, mga kauturan, ng ipanginanglan ng point, mga kauturan, kung nga, amen, naging nasubuan siya, amen. Ara, mga kauturan, nag-ubay ka kung anong iya kinahanglan, kung ano ginang niya gusto. Praise the Lord, matabu, amen. Ako man sa atong Diyos, mga kauturan, amen, ang pinaka-simple lang, amen, nga buhaton natin, mag-follow kita, amen, at halikdan natin ang mga sala, amen, and let's live life, amen, righteous, amen, and ara kita sa atong Diyos. Sacrifice, grabe mo BS, grabe mo balas, pero useless kung wala ka nagpati sa will of God, amen. Bisikang grabe mo sacrifice, obedience is powerful than sacrifice. Why? Because kung grabe man yung mga Bible study, grabe man yung mga feeding, but you, amen, pero kung wala mo ginapati ang word of God, useless lang gihapon, amen. Ang Dios nag-remind sa aton sininga-aga, vineyard tangub. Praise the Lord, amen, wala pulos ang sacrifice kung wala kita nagapati sa word of God. Kung imo ka buhi amo lang gihapon, wala pulos. Ang nagani ang bali David, I meditate the presence, the word of God day and night, amen. Hindi niya gusto madula, amen, ang presensya sang Dios, ang pulong sang Dios sa iya kabuhi. Praise the Lord, mudangani si David, amen, maayo na lang siya, amen. Mga lagad, taksun niya ngayon pagiging king, mga lagad lang sa Diyos, mga kauturan. Amen. Disobedience is the very first place was the failure of Adam and Eve. Amen. Ang disobedience, mga kauturan, amo na siyang isa karason. Amen. Praise the Lord. Amen. Nga nag-disobey si Adam kag Eve, mga kauturan. If they obeyed God, then everything will just follow smoothly. Diba? Kung nagpati, tani, si Adan kag si Eve, hapus lang tani, ang tanan mga kauturan. But, then, amen, din disobey nila si Jesus. Praise the Lord. Disobedience was the reason kung nga naginulsol ang Diyos, nga gintuga niya ang tao mga kauturan. Amen. Sa dira mga kauturan nga si Noah, amen, gintagaan authority, amen, nga mag-ubra siya, praise the Lord, sa dako nga arka. Biska ng Diyos, ang ambasang Biblia nga, God repented, praise the Lord, naging tuga niya ang tao kay tungod sa wickedness, tungod sa mga kasalanan na mga kautura na ginuubra sang tao. Sa time ni Noah, there's a lot of disobedient people to the point nga si Noah na lang kag ang iya pamilya ang nagapamuot sa Ginoo. Amo na ang ginwash out niya, ginwash up sang Dios ang kalibutan. Amen. Diba sa panahon ni Noah, mga kauturan, sila na lang nakagpamilya kag ang mga kasapatan nga nagsulod sa Noah's Ark, mga kauturan, amen, ang naluwas, mga kauturan. Praise the Lord, hallelujah, amen. Amo na, hallelujah, ang disobedience, amen. Kung ikaw mag-disobey sa word of God, hallelujah, then, praise the Lord, hindi kita pag-i-bless sa atong Diyos. Amen. Fisherman in the Bible, he did not, amen, just a fisher or listen what God wants, but he make an action. Then they see what is God's plan for them, mga kauturan. Diba, kita na doon ang fishers of men, mga kauturan, sa Biblia, wala lang siya na mati. Amen. But he made an action, mga kauturan. Amo man kita, God wants an action for us, mga kauturan. Amen. Kinanglan sang Dios nga kita may ara action nga buhaton para sa iya ginarian, mga kauturan. Amen. Gusto sang Dios may ara kita action nga buhaton. Sometimes you are just listening but we are not acting. God wants our action, not just listening or obey, mga kauturan. Amen. Sometimes magapamati lang kita, mauul lang kita mau, pero wala kita nagapati, mga kauturan. Amo man, amen. Praise the Lord, amen. Ang Israel, ang story sang Israel, mga kauturan, amen. Nagpati lang sila sa Dios, mga kauturan. They obeyed
God makauturan and the wind, the Israel makauturan. Amen. Hambalas ang Diyos, tiyug lang, sige lang, tiyug lang, men. Biskan kabalo, makauturan mga katawan sang Diyos. Praise the Lord, nga nabudlayan sila, amen. Kabalo sila, nga hindi nila kaya ng Israel. Pero tungod sang bulig sang Diyos, amen. Praise the Lord. Tungod, praise the Lord, hallelujah, nga upod nila ang Diyos, amen. Kagwala imposible sa atong Diyos, mga kauturan, kung ikaw mag-obey lang, mga kauturan, amen. When you obey, there is always love, long-suffering, joy, attitude, peace, mga kauturan, amen. Amen. Kung may araw obedience, nag-follow lang na lang na, mga kauturan, ang love, praise the Lord, long-suffering, joy, attitude, and peace, mga kauturan, amen. Kung ikaw nagapati, or kung ikaw nag-obey sa Word of God, or sa Diyos, ang pagpalangga, ang long-suffering, mga kauturan, ang kalipay, ang attitude, ang peace, nag-aupod na lang sa atong kabuhi. Everything follows blessing in the Lord, mga kauturan. Amen. Praise the Lord. Amo nagana, amen. Gusto sang Diyos, amen, nga magapati kita, amen, sa atong, sa iya, mga kauturan. Last, and everything we do, there is always an obedience. Bisan hindi pa ta mag-expect blessing, it will just normally follow, mga kauturan. Amen. Kung ikaw mag-obey, mga kauturan, amen, amo mo na siya isa ka sikreto nga kita gina-bless sa atong Dios, mga kauturan. Amen. Bisan hindi ka na mag-expect sang blessing, if you follow the Word of God, hallelujah, and Jesus in your life, mga kauturan, and blessing will follow. When Abraham obeyed God, God provides the sacrifice. When Noah obeyed God, God provides their food and needs, mga kauturan. Makita natin, amen, sang si Abraham, hallelujah, nag-obey sa Diyos and God provide, amen. Kag si Noah nag-obey sa Diyos, God provides their food and needs. When Mary obeyed God, God provides understanding, mga kautukas, sang kaalam. When Peter obeyed God, God provides fishes when there's no hope, mga kauturan. Kung wala na kita hope, mga kauturan, kung ara kita sa amot sang Diyos, God provides. When Adam obeyed God, there's peace and goodness of life, mga kauturan, amen. Kung kita mag-upod sa Diyos, God provides. Everything we do in obedience lead us to provision of blessing, mga kauturan, amen. Kung kita may nag-aupod sa pag-obey sa Word of God, nag-aupod niya siya, nag-leads us to provision and blessing. Just obey, mga kauturan, amen. Vineyard, tangub, just obey the Word of God. Disobedience lead us to destruction. When disobey God, amen, ang atong kabuhi, wala gid, amen, wala gid, amen. But ang Dios, praise the Lord, nag-remind sa aton kabuhi that we need to obey God in our lives, mga kauturan. Amen. Salamat gid. Praise the Lord, salamat ng May, amen, sa inyo. Amen. Pag-view sa inyo, family da, kabalo kong ara kamo da, kapamati, amen. Salamat. Praise the Lord, amen. Mag-pray kita, Lord Jesus. Salamat sa iyong pagpakamayo. Salamat sa blessing. Blessing, salamat Ginoo sa iyong mga pulong, Ginoo Lord Jesus. Hallelujah nga, gin-remind mo sa amon kabuhi. Lord, I pray sa kada tagsang family, Banay, Ventorillo, Bourbon, Lumangyaw, Agriam, Abiliones, Bargaminto, Lord, bless them more sa ilang mga panginanglan, sa ilang daily needs, Lord God, protect them, Lord God, with your precious blood, in man sila makadto, Ginoo, Lord Jesus, hallelujah. Ang iyong protection, ang iyong guidance, Ginoo, bisman, Lord God, ilikaw kami sa mga masakit balatian, Ginoo. We rebuke, Ginoo, Lord God, nini nga COVID-19, Ginoo, Lord God, na mapalayo ni siya, Ginoo. Salamat, Lord God, we bring all back the glory and honor. In Jesus' name, we pray. Amen. Praise the Lord. God bless. And be blessed. Amen. Praise the Lord. God. Mabisita lang ko dira sa inyo panimalay. Amen. Para sa atong Sunday. Amen. Sa atong tipon-tipon. Salamat, God. God bless. Praise the Lord.